kaligtingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka ba Mayong udtoged sa tanan, kag isa ka mainit nga pag-abi-abi sa mainit nga kautuhanon. Ihalat ko kanimo. Kung ang iban sa inyo yara dara sa palibot nagapulo patuyo, naunta ako sa sining pagbantala, akon kamo pagapukawon. Mangisapnay mo ako, Ay ang hambal sa pulong na makita sa Episo Kapitulo 5, versikulo 14, bukaw ikaw nga nagakatulog, bangon halin sa mga minatay, kay pasanagan ikaw ni Kristo. Unsa man Nagsasining aga ang pulungon nga aton pamalandungan, makita sa Binuhatan 26 versikulo 20 o kon versikulo 17 patadto 18. Pero pag unaton pamalandungan ang ina nga mga pulungon, ari anay ang isa ka ambahanon ang kinabuhi nga ihatag ko sa inyo nga makapahanumdom nga si Kristo gid lang ang makahilway sa aton. Sa panahon ng Israelhano na ulipon, sa kanhing kamot ni Paraon, ipadala sa Diyos si Moses, nga mugiya sa ilang kagawasan. Kang Kristo lang nato mabatnan, ang hingpit nato nga kagawasan, pinaagi sa pagila nato sa kamatuoran, nga mao ang iyang kasugo. Kristo lang. Sa panahon nga ato nang mabatnan, ang hingpit nato nga kagawasan, ug magpuyo kita sa paraiso, wanay paghilak nga mabatian dito. Kang Kristo lang nato Utod ang hambal sang siningang bahanon, ang hingpit kay Kristo gid lang naton maagom ang kahilwayan, nga kung sa diin mahilway kita sa pagkaulipon. Ang hambal sang pulong hibaluon mo ang kamatuoran, kag ang kamatuoran amo ang magahilway sa aton. Kang Kristo lang, Kag amo ining magagiya sa imo na ang aton nga kabuhi nga nagapuyo halin sa kadulom, sa panahon makapanglakaton sa kasanag, kay si Kristo mismo amo ang kasanag. Sa sala ning kalibutan, Kag
Kag ang pulungon nga aton pagapamalandungan sa sining nga adlaw o sa sining nga adlaw sa o Diyos kung kautuhanon makita sa binuhatan 26 ako'y naglukat sa versikulo 17b pakadto 18. Kag ang pulungon nagasiling, Kristo lang sugoon ko ikaw sa ila mabat na sa pagpamuklat sang ila mga mata, ang hingpit agot magliso sila halin sa kadudulman pakadto sa kasanag. Kagalin sa gahom ni Satanas pakadto sa Dios, pagpaagi sa pagtuon nila sa akon, patawaron ko sila sa ila mga sala, ang iyang nagmakaupod ko sila sa mga ginpain sang Dios nga maging iya. Kristo lang Utot ining pulungan nga aton nga nabasahan subong. Katahom nga aton ini pamalandungan. Na kung sa diin aton ini pagatituluhan, ang mga bulag makakita. Kaya mo ning hambal sa versikulo 17b. Sugoon ko ikaw sa ila, pag-abot sa 18. Sa pagpamuklat sang ila mga mata. Kaangay man ni Apostol Pablo, sang tinion nga nakilala o kung naengkwentro niya si Kristo, nga nabulag siya sa sulod sang 3 ka adlaw. Ginpadalaan sang mensahero, ginpadala si Ananias, ginpahayag nga gakinahanglan nga pagatinluan ang iya nga kabuhi. Kag sa sina nga tinion, naagom ni Apostol Pablo ang pagpaninlo sa iya nga kabuhi, kag nakakita siya sa gilayon. Gani isa sining aga, isa man inoy kamando para sa amon nga mga manugwali. Naginpadala kami diri sang Ginoo nga iya kami ginsugo para ibantala ang maayong balita para ang tagsa ka mga bulag makakita. Sobra pa ni sa pag-ayo sa pisikal nga makakita ikaw. Mas bilidhon ang kaluwasan kaysa milagro nga makakita ikaw o kon makabati ikaw o kon ang buhi nga o kon ang patay nga mabuhi o kon ang piang o kon lupog nga makalakat. Mas sobra nga bilidhon ang kaluwasan nga ma-eksperyensyahan nimo ang gahom sang Dios nga patay ikaw sa spiritual kag makaangkon ikaw sang kabuhi. Bulag ikaw sa spiritual, makaangkon ikaw sang pagkakita sang kamatuoran. Gani may 3 kita direka pulungon nga pamalandungan suno sa pulong aton nga ginbasa. Una, halin sa kadudulman o kon ang mga katawhan nga ara sa kadulom makapalapit na sa kasanag. Kag ang ikaduwa, ang nagapos sa gahom ni Satanas mahilway kag makapalapit na sa Dios. Kag ang ikatatlong aton pamalandungan dire, ang isa ka makasasala nga magtuo kay Kristo makaangkon sang kapatawaran. Amo ni karon ang pulungon nga aton pamalandungan. Hindi lang ang bulag makakita, kundi ang ara nagapuyo sa kadulom makakadto sa kasanag. Ang naulipon sa gahom ni Satanas mahilway kag makapalapit sa Dios. Kag ang isa ka tawo nga makasasala makatuo kag mapatawad ang iya sala. Kag ang una naton nga pamalandungan, halin sa kadulom pakadto sa kasanag. From darkness to light. Kayang hambal sang pulong, suguon ko ikaw sa ila sa pagpamuklat sang ila mga mata. Agod magliso sila halin sa kadudulman pakadto sa kasanag.
Utod abyan mapati ka man kag sa indi. Tanan nga tawo sa kalibutan nagapuyo sa kadulom. Hindi lang ang kalibutan amo ang nadulman, kundi tanan nga tawo sa kalibutan nagapuyo sa kadulom. Ikaw kag ako nagapuyo sa kadulom, gani kinahanglan naton ang kasanag nga amo si Kristo. Nga nagsiling ako nga ang ining kalibutan na dulman, kag ang mga katawhan sa kalibutan nagapuyo sa kadulom. Ang hambal sang Episo Kapitulo 17 nga ginsulat ni Pablo sa mga tumuluo nga amo ini anay ang daan ninyo nga kahimtangan, kag amo ini ang kahimtangan sang tanan nga tawo sa kalibutan. Ang kahimtangan sang tanan nga tawo sa kalibutan, hambal sang Episo Kapitulo 4:17, ang ila mga huna-huna wala sing pulos. Pagustuan mo lang ang kabuhi isang isa ka pamatanon, kung diin nagalagaw ang ila pangunahuna. Kag sa pangunahuna sang tao ara sa ila pangunahuna ang grabe nga kahigko. Romano 1, ara ang pagpatay, immoralidad, kaakig, pagdumot, tanan nga nagkasari-sari nga mga kalautan ara sa ila pangunahuna. Gani amo ning hambal ni Apostol Pablo sa taga-Episo. Sang una ang inyo kabuhi, ang inyo pangunahuna wala sang pulos. Kag amo ni ang pangunahuna sang katawhan nga nagakinahanglan sang kasanagan. Kag ikaduha ang hambal sa Episo Kapitulo 4:18, tungod nga nadulman ang ila pag-intiende parte sa spirituhanon nga mga pagkabutang, nahamulag sila sa kabuhi nga ginhatag sang Dios, tungod nga wala sila sang kaalam sa spirituhanon nga mga butang, kay masyado katigas ang ila mga tagipusoon. Utod abyan, ang tanan nga tawo gali nga naglalapta sa bugos nga kalibutan, hindi lang ang pangunahuna nila amo ang nadulman, kundi ang kondisyon pa sang ila nga kasing-kasing, masyado katiga ang ila tagipusoon, gani nahamulag sila sa kabuhi nga ihatag sang Dios. Amo ni ang rason nga kinahanglanon naton ang kasanag nga halin kay Kristo. Maghambal ka gani, spirituhanon o kon hindi makaintindi parte sa espirituhanon nga pagkabutang, ang tawag sini is spiritual discern. Spiritually discern. Buot silingon, hindi mahangpan kag mabaton sang katawhan sa kalibutan ang pagpanudluan nga espiritual nga nagalin sa pulong, bangod kay amo ining kondisyon sang ila pangunahuna kag kasing-kasing. Maluwas na gid lang kung bag-ohon sang Dios ang tagsa ka pangunahuna sang tawo, kag maka-eksperyensya siya sang pagkatawo liwat, nga tagaan siya sang bag-o nga kasing-kasing, kag papuy-an sang Espiritu Santo nga may huyog na sa pagpamati sang pulong. Isa ka simple lang nga obserbasyon, mahibaluan nimo ang isa ka tawo nga naluwas kag wala. Ang tawo nga wala naluwas, wala sang gana sa pagpamati sang pulong. Pero ang tawo nga naluwas nga may Espiritu sang Dios, nagakauhaw sa pulong, nagahandom sang pulong, kag nagakabuhi sa pulong, nga luyag niya mabatian ang tingog sang iya manunuga, nga luyag niya mabatian ang pulong nga gadalasang kabuhi. Amuning pinakalain sa tawo nga wala sang Espiritu sang Dios kaysa ma Espiritu sang Dios. Nga daw kaangay sang isa ka salmista, o daw ginauhaw ako sang tubig sa kaagahon. Amo inang paghandom niya sa Dios sa iya nga kabuhi.
daw kaangay sang usa nga nauhaw sang tubig sa sapa. Nang isa ka usaya sa kagahon, biskan anuman ang nagakilinabo sa iya palibot, ang importante makainom lang siya sang tubig halin sa supa o kon sa suba. Na kung tagaan naton aplikasyon, ang isa ka tawo nga naka-eksperyensya sang bag-o nga pagkatawo, may kauhaw sa pulong sang Ginoo, biskan anuman ang nagakilinabo sa iya palibot, may ara siya nga balatyagon nga luyag niya magpamalandong kag magpamati sa pulong. Taga mo man ang hambal ni Kristo sa Mateo 4, hindi lang sa tinapay nagakabuhi ang tawo, kundi sa tagsa kapulong sang Diyos. Amo man ang hambal ni Jeremiah, nga sang tinion mag-abot ang pulong ginakaon ko ini, kag nagadala ini sang kalipay sa akon tagipusoon. Amo maning hambal ni David, ang pulong sang Diyos mas bilidon kaysa sa puro nga dugos. Amo maning hambal ni Jacob o ko ni Job, nga kung sa diin wala ako sang manggad, kundi ang manggad nakon amo ang pulong sang Diyos. So dire nato nakita nga nadulman kang nagakabuhi sa kadulom ang mga tao sa kalibutan, bangod kay ang ila pangunahuna kag tagipusoon. Wala sang pulos kag matig-a ang tagsa nila katagipusoon. Kag ikatatlo, ang ambal sang Ephesian o kon Episo Kapitulo 4:19. Wala na sila sing huya. Gani nagapagusto sila sa ila nga ginahimo nga kalautan, kag padayon ang ila nga paghimo sang mahigko nga mga butang, wala gid sing pagpugong. Hindi lang ang pangunahuna apektado, ang tagipusoon apektado, kundi ang ila buhat amuman ang apektado. Mind, emotion, heart and will. Ang kabug-usan sang tawo nga nadulman, bangod kay ang problema gali. Ang pangunahuna wala pulos, ang tagipusoon matig-a, kag ang mga buhat malaot. Amo ining ginpahayag sang pulong na nagasiling kita nga ang kalibutan ara sa kadulom, kag ang tawo nagakabuhi sa kadulom, kag makita nimo nga nagaluntad ini sa imo palibot. Amaning hambal ni Pablo kay Timoteo sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 pakadto sa verse 9, nga nagasiling, tandai ini sa ulihi nga mga inadlaw, maging mabudlay gid ang imo nga pagkabuhi. Ang tawo maiyaiyahon, makinaugalingon, wala nagakahadlok sa Dios, wala nagapasalamat, etc., etc., etc. But silingon sa ulihi o kon katapusan nga mga inadlaw, maging malaot ang katawhan sa kalibutan. Tandai ini Timoteo, nga naging malaot man ang katawan sa kalibutan, pero ikaw magpadayon sa pulong. Kay balaan ni Pablo nga maamligan, kag matipigan, kag maluwas sa sinang malaot nga henerasyon si Timoteo, kung pamalandungan niya ang pulong sang Diyos nga nagadala sang kaluwasan, kag kaalam kung paano siya magkabuhi biskan pa sa kalaot sang kalibutan. Ano sa kabuhi sang isa ka pamatanon? Pulong ang imo kinahanglan. Nga mag-immoral man ang ining kalibutan, hindi ikaw maapektuhan o kung ma-influensyahan, bangod kay may pulong ikaw na ginauyatan. Ang nagakatabo subong sa simbahan,
lalo na sa mga pamatanon. Ikaw nga pamatanon nga tumuloo, may misyon ikaw sa sining kalibutan, nga ikaw ang magdala sang pulong, nga ibantala nimo ang maayong balita kung ano ang ginobra ni Kristo para sa aton. Pero ang pinakamasubo nga balita, ang mga pamatanon amo pa ang namisyonan sang kalibutan. Kani ang akon pagpanghangkat sa mga pamatanon nga yari diri subong. Kung ikaw isa ka tumuloo, wala sang misyon nga ginbilin sa imo, maluwas na gid lang nga ibantala nimo si Kristo para sa iban. Wala ko ikaw ginabawalan nga hindi ikaw magpakig-abyan sa hindi tumuloo. Pero ang prioridad sang isa ka pamatanon nga tumuloo, amo ang ipagamit niya ang iyang kabuhi para sa Ginoo. Na samtang lamharon ikaw, magtuon ka kaangay ni Timoteo, iwali nimo ang pulong nga imo ginatuuhan, kag mag-andam kag magbantay ka bilang isa ka maayo kag masaligan nga soldado. Kaya mo ining kahimtangan sang kalibutan. Ang kalibutan nagapuyo sa kadulom kag kita nagakabuhi sa kadulom. Gani ang kalibutan nagakinahanglan sang kasanag ni Kristo. Jesus is the light and the light of this world. Si Kristo ang kasanag, kag si Kristo ang kabuhi sa sining kalibutan. Ang ambal sang pulong sa Juan 8:12. Si Kristo amo ang suga sa mga tao sa kalibutan. Nagsiling liwat si Jesus sa mga tao, ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ang nagasunod sa akon, hindi na magkabuhi sa kadulom, kundi masanagan siya. Kay si Kristo amo ang nagahatag sang kabuhi. Para sa kabuhi sang isa ka pamatanon, si Kristo ang aton kinahanglanon, kay siya ang kasanag, kag siya ang kabuhi. Hindi maging kaangay ikaw ni Sarah Geronimo, hindi maging kaangay ikaw ni Britney Spears, o sino man nga XO o BTS, maging kaangay ikaw ni Kristo. Kay maangkon mo man ang tanan nga kadungganan, kagahom, kag otoridad, kag pagkabantog sa sining kalibutan, kung wala malang sang Kristo ang aton kabuhi, wala sang pulos ang kabuhi sang sina nga pamatanon. To kaangay ka lang ni Solomon nga nagsulat sa libro sang Manugwali, nga do kaangay lang ang imo nga kabuhi sa pagkabuhi nimo sa sining idalom sang adlaw, nga do kaangay lang nga nagalagas ikaw sang hangin na hindi man nimo madakpan. Nga ang tanan nga ginputoy-putoyan nimo sang pagtrabaho sa sining kalibutan, mag-aabot ang tinion sa pagbalik ni Kristo, hindi mo balang galitanan mapuslan. Gani bago natapos ang libro sang Manugwali, sa Manugwali 12:1, ginpahanumdom sila ni Solomon ang tanan nga mga pamatanon. Pamatanon, dumduma ang imo, manunuga samtang pamatanon ka pa. Kay mag-aabot ang adlaw sang kadulom nga magahambal ka, wala na ako nalipay sa akon nga kabuhi. Ang kabuhi sang isa ka pamatanon o tadabyan, hindi isa ka kabuhi sang pagyagangyang, kundi isa ka kabuhi nga nagapangalagad sa iya manunuga, kag isa ka tinion nga mapasad ikaw
sa insakto nga pagpanudluan nga magamit ikaw sang imo nga manunuga. Ang ambal sa mga pamatanon, life is too short. Malipot lang ang kabuhi, gani iyagangyang mo ini. Ang ambal sang tanan nga palahubog, sa langit wala sang ber. Gani kunari ko sa kalibutan, magpatuyang kag magpaayaw ikaw. Pero hambalon ko ikaw pamatanon, kag papahanumdumon, nga sang tinion nga nag-abot ang grabing nga baha. Ang mga tao nagainom, nagakinalipay, nagapalangasawa, nagapatuyang, kag naganiyagangyang, kag nag-abot ang grabe nga baha, kag tanan nga mga katawan sa kalibutan, maluwas sa walo. Kapanimalay ni Noah ang naluwas. Sang tinion nga ginsunog ang Sodom kag Gomora. Ang mga tao naganiyagangyang, nagapinagusto, nagaininom, nagakinalipay, nagapalangasawa, kag pagkatapos ginpaulanan sang asupre kag kalayo. Kag ang ambal sa Mateo 24, amuman kung magbalik na ang anak sang tawo nga amo si Kristo. Ang tawo sa kalibutan magaininom, magapalangasawa, magakinalipay, kag amo na ang tinion sang paghukom. Madamo sa aton nga mga pamatanon, kag nagapangamuyo sa aton, biskan hindi pa tumuloon, nagapangabay, tani ang tanan magbalik na sa normal. Wala na sang COVID, wala na sang mask kay may vaksina, wala na sang social distancing, pero ang dami ining ulihi nga mga inadlaw nagintag na sa Mateo 24, when everything will go back to normal, they are eating and drinking and marrying, no social distancing, may gathering, pero palandaman gali nga malapit na lang magbalik si Kristo. Kung ang tanan magbalik na sa normal, mabukas na ni siya ang small bell. Tanan nga mga kabaret magabukas, magapalahubog, kag magapatuyang, kag magniyagangyang naman ang katawan sa kalibutan. Pero ikaw nga pamatanon, mag-andam, bangod malapit na lang, magbalik ang imo manunuga. Gani kinahanglan naton si Kristo sa aton nga kabuhi. Kay siya gid lang ang kasanag kag kabuhi. Nagangambal sang Juan 14:6, ako amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa Amay kung hindi paagi kay Kristo. Si Muhammad, sang tinion nga siya napatay, nga ginaklaim sang leader sa mga Muslim, nagpahayag siya nga kung sa din wala siya nakahibalo kung ano ang katuyuan sang kabuhi. Si Buddha, nga leader sa mga Hindu, sang tinion nga napatay, nagpahayag siya, pangitaan ninyo ang kamatuoran. Si Confucius, nga leader sa mga Chinese, sang tinion nga siya napatay, nagpahayag siya nga hindi siya ang dalan. Pero si Kristo, sang tinion nga napatay, nagpahayag, o kung sang tinion nga nag-abot siya sa sining kalibutan, nagpahayag nga siya ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Kag ining tatlo nga ginmit lang nakon, si Buddha, si Muhammad, kag si Confucius or Confucius.
nagpabilin sa lulubngan. Pero si Kristo wala gid nagpabilin sa lulubngan. Gani ang tagsa ka mga nagatuo kag nagapati kay Kristo, may buhi kita nga paglaom. Nga tanan kita hindi magpabilin sa kamatayon. Nga si Kristo gid lang ang aton kinahanglanon, kay siya ang kasanag, kag siya ang kabuhi. Kag ang hambal sang pulong, nga kung sa diin si Kristo ang nagatudlo sa aton para makaangkon kita sang kabuhi, nga kung sa diin hindi kita magpabilin sa sining kalautan. Ang hambal sang pulong, gani bayain ninyo ang inyo daan nga pamatasan. Kay iniiya sang daan ninyo nga kabuhi. Ang ining daan nga pamatasan, amo ang nagalaglag sa inyo, paagi sa malaot nga handom nga nagadaya sa inyo. Ginpahanumdom sila ni Pablo na ang tagsa katumuloo ang daan nila nga kabuhi, amo ato ang magalaglag sa aton. Gani magkabuhi kita sa bag-o nga kabuhi, nga may kahimtangan man ini, o kung kamaturan sa tanan nga mga katawhan sa kalibutan, nga ining aton kabuhi nga malaot ang padulungan, amo ang kalaglagan. Kag pag-abot sa Episo Kapitulo 4, 22, nagasiling, nga kung sa din, pag-uhon ang aton tagipusoon kag pangunahuna, nga bag-uhon kita sang Dios, nga hatagan kita sang kabuhi nga pareho sa iya, nga may husto nga kabuhi nga matarong kag balaan. Utod abyan nga nagpahayag ako na si Kristo amo ang aton kinahanglanon, bangod kay ang aton kabuhi nagakabuhi sa kadulom. Kag si Kristo ang kasanag nga nag-abot sa sining kalibutan nga paagi sa iya, makaangkon ikaw kag ako sang kasanag kag kabuhi. Kag ikaduha nga aton pamalandungan, hindi lang katawhan nga halin sa kadulom nakasapos ang kasanag, kundi biskan pa ang katawhan nga nagapos sa gahom ni Satanas, mahilway kag makapalapit sa Dios. Ang hambal sang pulong, suguon ko ikaw sa ila, sa pagpamuklat sang ila mata, agod magliso sila sa kadudulman pakadto sa kasanag, kag halin sa gahom ni Satanas pakadto sa Dios. Otod abyan mapati ka man kag sa hindi. Ang tanan katawo sa kalibutan ginapanag-iyahan ni Satanas. Ang tanan nga wala sang Kristo sa ila nga kabuhi, iya ni Satanas. Ang wala nagakilala nga si Kristo amo ang Dios, ang ila amay amo si Satanas. Duwa lang ang aton amay sa sining kalibutan, ang Dios kag si Satanas. Ang tanan nga wala sang Kristo ang ila nga kabuhi, ang ila amay amo si Satanas. Juan 8 nagpahayag nga ang tanan nga ulipon sang sala, ang ila amay amo si Satanas. Amo nang rason nga kinahanglanon naton si Kristo, nga kung si Kristo yari sa aton kag iya kita, ang aton amay amo ang Dios.
Madamo subong nga reliyon nga nagapahayag kung magtuo kuno ikaw nga si Kristo Diyos, anak ikaw sang yawa. Pangita iko sang pulungan nga nagapahayag nga ang nagakilala nga Diyos si Kristo, anak sang yawa. Wala ka sang pulungan nga makita biskan isa. Kay hindi nila pagkilalahon nga si Kristo Diyos. Pero pamatud-an ko sa imo nga ang tanan nga tawo nga wala nagapati nga si Kristo Jesus amo ang Diyos, anak sang yawa. Una, hindi ikaw makasiling nga si Jesus Kristo kung wala sa imo ang Espiritu Santo. Kag kung wala sa imong Espiritu Santo, kag wala ikaw nagakilala kay Kristo, ang pulong nagapahayag, kung wala si Kristo sa aton, kag wala kita nagatuo kay Kristo nga Diyos, anak ikaw sang yawa. Gani diri nato nakita nga ang tanan nga tawo sakop ni Satanas. Basahon nato ng pulong nga makita sa Episo Kapitulo 2 versikulo 1 pakadto 3. Ang amal sang pulong, patay kamo sang una sa panulukan sang Dios tungod sang inyo paglapas sa mga sala. Ginsunod ninyo ang malaot nga pangginawi sa mga katawhan sa kalibutan. Sang una, sakop kamo ni Satanas. Nga amo ang hari sang mga espiritu nga nagagahom diri sa kalibutan. Kag siya man ang espiritu nga nagagahom sa mga tawo nga wala nagatuman sa Dios. Sang una, pareho kita sa ila nagakabuhi. Kita suno sa aton gusto. Kag ang handom sang aton huna-huna, kag sang aton lawas, amo lang ang aton ginasunod. Kag sadto nga kahimtangan, nabaton, o kon kaupod kung tani kita sa ila nga dapat silutan. Utod klaro nga gipahayag ni Apostol Pablo nga ang tanan nga katawhan sa kalibutan patay, ginapanagiyahan ni Satanas, rebelde sa Dios, kag nagapagusto sa ilang kabuhi. Kag ang hambas ang pulong tani silutan kita. Kag diri nagapahayag nga ang tao gali ulipon sang sala kag ara sa gahom ni Satanas. Sinuayhan ang makahilway sa aton. Ang ambal ni Titus Kapitulo 3 versikulo 3, kay sang una wala man kita nakaibalo sang kamatuoran parte sa Dios, kag hindi kita matinumanon, ginpatalang kita kag ginulipon sang aton malahot nga balatyagon, kag sang nagkasari-sari nga mga pagpangalipay, naghari sa aton ang malain nga handom kag kahisa, gindumtan kita sang iban kag gindumtan man naton sila. Kag pag-abot sa Juan 8 versikulo 34, ang bisan sino nga nagapakasala ulipon sang sala. Kangambal sang Romano 6 versikulo 16 kag 23, kung ulipon kita sang sala, ang dangatan sini amo ang kamatayon. Kangambal sa Romano 6:16, hindi bala nga ulipon kita? Gani kung mahimo kita, nakaubra kita sang sala, bangod kay ulipon kita sang sala, kag ang resulta sini amo ang kamatayon. Utod, grabe gali ang kahimtangan sang tawo.
Hindi lang nagakabuhi kita sa kadulom, kundi ang pulong nagapahayag nga ginapanag-iyahan kita ni Satanas. Karon wala na sang iban nga kinahanglanon ikaw, kundi si Kristo nga among makahilway sa aton. Kayang hambal sang pulong na nagapahayag. Pero kung nagatuman kita sa Diyos, mga ulipon kita sang Diyos, kag ang resulta sini amo ang kamatuoran nga ara kita sa iya. Kag Romano 6:23b, ang regalo sang Diyos nga ara kay Kristo amo ang kabuhi nga wala sang katapusan. Matuod nga nadulman ang ini nga kabuhi. Matuod nga ginpanag-iyahan kita ni Satanas. Pero paagi sa ginobra ni Kristo, pamatii ni Tatay, nakaangkon kita sang kahilwayan. Nakaangkon kita sang kabuhi. Kag diri naton makita nga kung sa diin, kung wala gali sang Kristo ang aton nga kabuhi, amo ini ang pinakadako nga problema sang tawo. Nga nagakabuhi kita sa kadulom kag ulipon sang sala kag ginapanag-iyahan ni Satanas. Karon ang isagin lang kapamaagi nga nakita naton diri nga mahilway ang tawo, paagi gid lang sa kamatayon ni Kristo. Nga si Kristo naghatag sang iya nga kabuhi, na paagi sa iya kamatayon ang isa ka makasasala pakamatarungon sa pagtuon niya kay Kristo. Gintuha ni Kristo ang iya sala, gindala niya sa iya kamatayon, kag ang pagkamatarong ni Kristo ginpaambit niya para sa aton. Ang isa ka tawo nga mahilway sa sala kag magakabuhi sa kasanag, kung ang iyang kabuhi nagatuo siya kay Kristo. Nagatuo bala ikaw, sir, kay Kristo? Kay diri naton makita ang pag-ugayong ni Pablo. Kag kung sino ang iya kinahanglanon, nang hambal ni Pablo sa Romano 7:24, makaluluoy gid sa akon. Sino bala ang makahilway sa akon sa sini nga kahimtangan? Isa ako ka makasasala, kag ining pagkamakasasala nakon magadalas ang kamatayon. Pero ang hambal ni Pablo sa Romano 7:25, ay salamat sa Diyos, paagi kay Kristo, makaangkon kita sang kapatawaran. Gani sa pagtakop, diri naton makita nga ang isa ka makasasala makaangkon sang kapatawaran paagi sa pagtuon niya kay Kristo. I-recap ko lang. Ang una, ang bulag makakita. Nakakita siya pangod sa maayong balita ni Kristo. Ang tao nga nagapuyo sa kadulom, masalagan bangod si Kristo amo ang kasanag. Ang tao naging gamhan kag ara sa idalom sang gahom ni Satanas na hilway, bangod si Kristo ang naghilway sa iya. Kag subong ang isa ka tawo nga makasasala, mapatawad pangod kay nagtuo siya kay Kristo. Ang sentro sang tanan na ikaw
nga bulag makakita amo si Kristo. Nga ikaw nga ara nagapuyo sa kadulom. Masanagan kay Kristo. Nga ikaw nga nagakabuhi, nga gingapos sa gahom ni Satanas, mahilway kay Kristo. Nga ikaw kag ako nga makasasala, mapatawad paagi sa pagtuo kay Kristo. Kaya mo ning hambal sang pulong, kag paagi sa pagtuo kay Kristo, patawaron ko sila sa ila mga sala, kag makaupod na sila sa mga ginpain sang Dios nga maging iya. Binuhatan 26 versikulo 18. Kung aton balikan utod ang Romano 4, amo man sini ang kaungdan sang mensahe, nga ang tao makaangkon sang kapatawaran kag pakamatarungon sang Dios bangod kidlang sa pagtuo niya kay Kristo. Romano 4 tatay, versikulo 1 pakadto 8. Ginapakamatarong ang tao, hindi paagi sa maayong binuhatan, kundi paagi sa pagtuo niya kay Kristo. Na si Abraham nagtuo sa Diyos, kag ginpakamatarong siya. Si Abraham wala nagtrabaho, kaya ang nagatrabaho ginasuhulan, hindi regalo. Gingamit niya si David nga nagtuo sa Diyos, kag naghambal si David, bulahan ang tao nga ginpakamatarong sang Diyos, bulahan ang tao nga ang iya sala, hindi na pag-isimpon kag dumdumon. Pakamatarungon kita sang Diyos by faith alone. Kagang hambal sang Romano 4, 9 pakadto 17. Ginapakamatarong sang Diyos ang tao paagi sa pagtuo kag hindi paagi sa pagtuman sa kasuguan. Justified by faith, not by law. Kay si Abraham, wala pa ang kasuguan, nagtuo siya sa Diyos. Wala pa natuli si Abraham, ginpakamatarong na siya sang Diyos. Ang hambal sang pulong sa Romano 4, nga makita naton dire, kung basahon nimo sa 18, pakadto 25, ginapakamatarong ang tao paagi man sa pagtuo, kag hindi sa iya nga paghimulat. Si Abraham naghimulat nga makabata, pero wala siya nakaangkon sang promisa nga bata, kundi nakaobra pa siya sang sala sa tubangan sang Diyos. Pero sang nagtuo si Abraham sa imposible nga butang nga mag-aabot sa iya, biskan hindi na siya makabata, nakaangkon siya sang promisa nga bata, kag ina isa ka promisa nga ginpakamatarong siya sang Dios paagi sa pagtuo kag hindi sa iya paghimulat. Romano 4 pareho lang ang mensahe nga ginpahayag sa binuhatan 26:18, na ang tao ginapatawad paagi sa pagtuo nila kay Kristo. Romano 4 nagapahayag, versikulo 1 kag 8, justification by faith alone, not by good works. Romans chapter 4, verse 9 to 15, justification is by faith alone, not by law. And Romans chapter 4, verse 18 and 25, justification is by faith alone, not by human effort. Buot silingon, ginapakamatarong sang Diyos ang tao paagi sa iya nga pagtuo. Justification is by faith alone,
not by works, not by law, not by human effort. Otod abyan, hindi ikaw magpati sa kumpiyansa nimo sa imo kaugalingon nga ang pag-obra sa maayong binuhatan kag pagiging maayo sa iban, kag pagiging maayo nga tao, by being good and doing good, you cannot earn your salvation. You cannot earn your forgiveness. Kaya ang hambal ni Isaiah, ang maayo nga binuhatan sang tao kaangay lang sang trapo. Ang tao ginapakamatarong bangod sa ginobra ni Kristo sa krus, hindi sa akon kaugalingon na paghimulat. Tuohi, saligi na si Kristo supisente nga nagbayad para sa aton sala, nga makaangkon kita sang kapatawaran kagin pakamatarong sang Diyos. Gani bilang pagtakop, gani diri naton nga nakita ang tao nga makasasala, makamatarungon kag makaangkon sang kapatawaran paagi sa pagtuo niya kay Kristo. Paagi sa pagtuo, mapatawad sila. Binuhatan 26:18b. Amo ining aton buhi nga paglaom. Amo ini ang paglaom sang isa ka makasasala. Biskan ano ikaw ka makasasala, may paglaom kay Kristo. Amo ining mayong balita na malaot ang tao nagapuyo sa kadulom, pero ginhatag ni Kristo ang iyang kabuhi para ikaw kag ako pakamatarungon. Gani utod, abyan, tatay, nanay, malahot man ang ina nga kabuhi, pero kay Kristo may kapatawaran. Lakat kag magkabuhi kag hindi na magpakasala liwat. Kilalaha ang imo kaugalingon nga daw kaangay sang isa ka babayi nga nadakpan nga nagpakighilawas. Nang hambal ni Kristo sa iya, wala ikaw ginakondinar sang imo sala, lakat kag hindi na magpakasala liwat. Idangop sa Ginoo, tuuhi ang ginobra niya sa krus, kayang iya kamatayon naging kabayaran sa aton mga kalapasan. Amoy ning mayong balita nga ihatag ko sa inyo, nga ikaw nga nagapuyo sa kadulom, masanagan. God bless good sa tanan, hasta sa liwat. Salamat gid sa pag-upod sa sining nga pagpangalagad. Dalayawon gid ang Dios sa imo nga kabuhi. God bless you all. Sa Dios gid lang ang himaya. God bless you. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness.
Oh Lord, great is thy faithfulness. Oh, paka nato siya. O Tad, salamat gid sa pag-upod sa sining pagpangalagad, dasta sa liwat. Sa Dios gid lang ang himaya. God bless you all.